Sa number 8, 10,500 pesos ang allowance ng kada atleta sa Bacolod para sa NIRAAM. Ipanagtag na buwas nga adlaw ang mga allowances sang mga atleta nga magatiglawas sang syudad sa Bacolod para sa labing hauna nga Negros Island Region Association Athletic Meet. Ang tagsa ka mga atleta makakuha sang ila allowance nga 10,500 pesos gikan sa syudad. Ginsiling ni Attorney Marty Go, ang Secretary to the Mayor, nga pagahiwaton buwas sa Bacolod City National High School Gymnasium ang pag-release sang allowances. Kadungan sini amuman ang send-off ceremony sang mga atleta. Madumduman nga nagpain ang syudad sa Bacolod sa 28.2 million pesos para sa mga kinahanglanon sa masobra 900 ka mga tiglawas sang syudad. Lakip diri amo ang ila allowance para sa isa ka semana nga kompetisyon, mga sporting gears, jerseys kag training fees. Naghatag man ang syudad sa 27 million pesos sa Department of Education bilang bulig nga pondo para sa pag-host sang amo nga kompetisyon. May 13 naman ka mga billeting area sa naplastar na sang syudad agud tiniran sa mga atleta gikan sa iban nga probinsya. Amat-amat na nga mag-abot ang mga atleta sa iban nga probinsya sini nga semana. Yara sa 15,000 na ginapaabot nga magatambong sa amo nga kompetisyon. Ini ang pinakaunang nga athletic meet sa Negros Island Region kag magasugod ini sa Domingo, Marso 1 tubtob Marso 7. Ang city nag-provide man sa ila sang ilang training uniforms, hoodie, rubber shoes. In fact, tatlo ka uniforms, training, competition, kag sa parade pagid nila. Tomorrow, during the ceremonial send-off ceremony, dra man formal nga ma-receive, mabaton sa mga athletes naton ang ilang allowance from the city, which is each athlete will be receiving around 10,500 pesos each allowance nila for the whole NIRAAM from March 1 to 7. So that's for tomorrow. Pero ang ini nga mga uniforms nila na panagtag na ni since yesterday. Subong ongoing man panagtag para they will wear it tomorrow sa center.